Sa kaangot nga balita, isa sa persons of interest sa pagpatay kay Glenn Peremne nga team leader sang Health and Sanitation sa Iloilo Fishport Complex, ginklaro nga wala inisang kailabtanan sa kamatayon sang biktima. Sunod sa legal counsel ni Security Officer 3 Erwin Hordan sang Fishport, hindi matuod nga may away o kung nagbaisay si Peremne kagang iya kliyente. Nagkuha sa abogado si Hordan matapos madalahig ang iyang ngalan kasunod sa payag sang bata ni Peremne sa Facebook post ni nga may head security nga namahog si amay kag ginambalan nga 100,000 pesos lang ang kabuhi sini. Nakatubangay lang si Hordan kag Peremne sa meeting agud istoryahan ang pagpatuman sang protocols. Handa naman si Hordan nga magkooperar sa kapulisan agud matagan sang hustisya ang pamilya Peremne. Confront ko man ang ako ni client kag I asked him to tell me the truth. So based on my knowledge kag sa ginhambal niya sa ako, naghambal gyud siya nga I have never said those words. And wala sila yung conflict ni Glenn Peremne in order for him to say those.